Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga job order casual sa Bacolod ipaidalom sa assessment. Moises Padilla, Vice Mayor, balik serbisyo matapos makapiyansa. Sa balita national, China magabulig sa Pilipinas sa patag sang agrikultura. PNP, wala sang na-monitor kapamahog sa inaugurasyon ni Marcos. Sa balita international, 22 ka mga kabataan nasapuan patay sa isa ka nightclub sa South Africa. Sa balita sa sports, Filipino Olympian Mark Anthony Barriga na pierde sa iyang World Title Challenge. Balita entertainment, actress nga si Rita Daniela ginanunsyo ang pagbusong. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ng mga facts na hanungod sa adlaw. Maayong aga Bacolod, may gagabilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, Hunyo 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. This news sponsorship is brought to you by Good morning na mga ka-aksyon. Good morning sa aton nga mga nag-monitor dira sa Facebook. Ang like, follow, and share lang kita sa aton FB Live, no? Mga aga dira sa mga kapihan bla, nagapangapi dira sa mga kapihan, nag-istorya parte sa kung anong ginistoryahan da. Laban ni politika naman ni ginistoryahan mo, kanya ti ano man madayon ang barangay eleksyon. Ano sino madalagan? Daw mo na bala, no? Si Kuan ko, no? Makontra kay kapitan mo na Si Kuan ko, no? Madalagan to mo ni, no? May mga politika na sa bupan ni Katimprano. Kaya man, ang aton sa barangay eleksyon, December na schedule. Pero sana nga pamangkot sa ako niya kung madayon kung hindi. Ang masabat ko dira 50-50, 50% nga madayon. 50% nga hindi madayon. No? Depende pa na sa masunod naton nga administrasyon. No? Sa masunod naton nga kongreso. Kaya ang paiso lang sang sining eleksyon ang aton nga kongreso mo. Kag kung mapirmahan sa aton nga masunod nga presidente, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang COMELEC, ting COMELEC nagambal nga madayon. Ang COMELEC ya kay gabasin na sila sa lahi mo, ting lahi nagasiling ngang election is on December 2022. Ting COMELEC, siyempre mapreparar gina sila until not unless nga may ipasar nga lahi ang Kongreso nga magapaisol sini kag mapirmahan sang presidente. No? So depende pa na no sa masunod nga administrasyon. Basta mo naman siling 50-50 ang percent ang tsansa nga madayon kag hindi madayon. Way pa kasiguraduhan, no? Ti barangay kag SK election sa mga ganing iban ko nga kilala gasilingin nga dapat hindi tani kuno ang eleksyon sa isa lang ka tuig, bala duha ka eleksyon kita iya. No? Kay man ti kada eleksyon ang gasto perte mo, no? Ti sa isa ka tuig ya maduha ta ka eleksyon na mag-ulang taon Mayo nag-eleksyon kita mag-eleksyon kita sa Disyembre buslingon duha ka eleksyon niya sa isa lang ka tuig di ba amo na permi katabo sa ato no. Anyway tanawon ta na basta sa nagaplano dira himo na lang kamo siyang tikang sa inyo nga plano pero sa siling tanaway pa kasiguraduhan ini nga madayon ang eleksyon ha. Kaya Rochelle Evangelista, morning dira sa imo. Ari na si Atia Kim Eriman. Good morning sa imo, ting. Kay Raymar Baranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota, USA. Pleasant day to you. Jacob Pabalate, from MV Reggie Hana sa Bacolod Twin Star Shipping. Sa barko gali. Okay.
Siling ni Marilo Beltran kamento niya, sorry, gid ka na pindutan ko Aksyon Dorel. Away na kaso ya Marilo, no? Ang ano, At lagi na gin Dorel Duran niya ka. Okay. Standby sa aton mga balita lokal. Bigatin dahil check sa laga ni Money. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:13, sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod Mayor-elect Albe Benitez nga magapatigayon pa sila sang assessment angot sa mga estado sa mga job order casual sa idalom sang outgoing administration. Liwat nga ginpahayag ni Benitez nga wala sang dapat kakulbaan ang mga JO kung nagaubra lamang ang mga ini. Ginpahatag sang alkalde, una dapat may baluan ang kadamuon sang JO nga kinahanglan kag hindi pangitaan sang posisyon o kontrabaho ang isa ka persona. Suno kay Benitez, hindi maayo nga masobra ang tao nga hindi man produktibo kag hindi man makabulig sa syudad. Madumduman nagapangayo sa Benitez administration sang listahan sa mga JO sa idalom sang Leonardia administration kasunod nga may mga pangabahay nga pabilin ang mga ini sa ilang posisyon. Gintala na sa Hunyo 30 ang pag-turnover sa tanan nga dokumento sa transition team sang Benitez administration. Said, no, kung gaobra mo lang sila, they have nothing to fear. So, we will do an assessment. We will do, ang first kid that has to be done is establish anay ang need. Hindi ba lang may tao, pangitahan mo sa posisyon, pangitahan mo sa obra. Ano gid ang kinahanglan sa city as far as job orders concerned, as far as mga employees are concerned, amo lang nang i-budgetan. Okay, kalaway man, kundi we'll have over excess of people nga hindi man gid productive kag hindi kabulig sa aton syudad. Ang kabayan sa pahayag ni Mayor-elect Albe Benitez. Natala na nga i-turnover sa Leonardia administration ang mga dokumento nga ginapangayo o kon request sang transition team ni incoming Mayor Albe Benitez sa udto sa Hunyo 30, 2022. Ini ang ilagin hambalan sa una nilang meeting sa tunga sa outgoing kag incoming transition team sa nagligad nga adlaw sa Mascara Hall sa Bacolod City Government Center. Nibaluan nga ang transition team ni incoming Mayor Benitez amo si Congressman Greg Gasataya. Nagpahanumdum naman si Gasataya nga tinutuyo sang transition team ang transparency kag kayuhan para sa syudad sang Bacolod. Natala naman nga magsumater sa plano ang City Agriculture's Office kay Bacolod Mayor-elect Albe Benitez matapos nga nagpahayag sang kagustuhan si Benitez nga mabuligan ang mga manguma, mangingisda kag ang mga producers. Una ang ipahag ni Benitez nga jutay na lamang sang duta sa Bacolod ang ginatalana para sa agrikultura. Sunod kay Attorney Goldwyn Nifrans, pamuno sa City Agriculturist Office, sa tuyo nga panubo ang mga presyo sa balaklon, dapat madamo ang supply. Ginpahag ni Nifrans nga iya palambot kay Benitez ang limitasyon man sa ilang opisina, kanagalaong nga mayara sang dugang nga personnel nga may kapasidad nga maghimo sang plano. Patag ni Nifras, dapat mag-umpisa sa baseline ka nagakinanglan sang competent nga matao para magtipon sa mga datos nga mo among basihan sa tanan nga plano. Para kay Nifras, ang balanse nga supply sa mga balaklon ang makapanubo sa presyo sini kag makabenepisyo dire ang mga pumuluyo. Ginklaro ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod EOC nga magapadayon ng COVID-19 vaccination drive sang syudad subong nga adlaw Lunes, Hunyo 27 apang tubtub lamang sa udto bungod sa ginpatigayong programa sa Bacolod New Government Center. Suno kay Sorongon ang programa sa NGC ang magasentro sa appreciation kag recognition ceremony para sa tanan nga mga frontliners kag volunteers nga nakaibahin sa pag-away batok sa pandemya. Dugang pa ni Sorongon si Vice Mayor Elcid Familiaran ang natalana nga magahatag sa niya inspirational message sa amo nga kahiwatan. Ginpasiguro man sini nga magapadayon sa gihapon ang lapnagon nga vaccination activities sang syudad tubtub sa katapusan nga adlaw sang termino ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Sa dugo pa natin nga mga balita lokal, magabalik na sa pag-report sa Yatalatapan si Moises Padilla, Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor, buwas nga adlaw kung nakaroon nga adlaw Lunes, Hunyo 27. Ini matapos ginaprubahan sang korte ang petition for bail may kang tanan sa kaso ng murder, agin pasaka batok sa iya kag sa anom pakaiban.
Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Villaflor nga sang nagligan nga Hunyo 24, ginpermahan ni Gihul nga Negros Oriental RTC Branch 64 Acting Presiding Judge Eric Anthony Dumpilo ang order of release. Si Villaflor ang kalakip sa maging kasuhan angot sa pagpatay kay Moises Padilla Councilor Jolomar Hilario sadtong Marso 31, 2019. Septyembre 2021, nagsungka si Villaflor kay Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Vice Governor's Office upod ang iban pa nga mga ginakusahan nga sanday anay Isabela Mayor Joselito Malabor kag mga barangay kapitan nga si Armando Cordero kag Ami Locsin. Inis lang gintugyan ni Ferrer sa pagkustudiya sa National Bureau of Investigation Bacolod. Ginpanghiwala sa mga akusado ay kahilabtanan sa krimen kag ginapanindugan nga ini politically motivated lamang kag harassment. Nagpatigayon sa Thanksgiving Mass ang lokal nga gobyerno sa Moises Padilla, Negros Occidental kahapon Domingo, Hunyo 26, 2022. Ini nga misa isa ka pagpasalamat sa temporaryo nga kahilwayan sa maginakusahan sang murder angot sa pagpatay kay Moises Padilla Councilor Hilario. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sa isa sa ginkasuhan nga si re-elected Moises Padilla Vice Mayor Ayan Villaflor. Kumpiyansa siya nga ibasura sa korte ang kaso matapos ginaprubahan ang ila petisyon agod nga piyansa. Magluwas kay Villaflor na lakip man sa kaso si Ana Isabela Mayor Joselito Malabor kag 12 ka iban pa. Pebrero 2021 sang ginpagwa sa korte ang warrant of arrest. Natabo ang insidente Marso 31, 2019 sa diin 50 o kung kapin 50 ka marmado ang nagsulod sa puloy-an ni Hilario. Pila ka adlaw ng kaligad ginako sang New People's Army o kon NPA ang responsibilidad sa amo nga krimen. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. China, magabulig sa Pilipinas sa patag sang agrikultura. Samtang PNP, wala sang na-monitor nga pamahog sa inaugurasyon ni Marcos. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton drabla maka Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual. Sa si ating arena sa Aksyon Dorsey na pa nag Araga siya. Very morning sa imo tenga. Morning, team. Wala ka lang.
Teresa Linakayaw, ara magyapon. Good morning. Nonoy Russell Olitan. Nya action boy magani madayon ang eleksyon para mailisan na sila bago. Ilisan gidagli ang plano ni Nonoy. No, amo ning kwan mo. Okay lang sa mga postponement para sa mga kapitan kag barangay officials nga nagatrabaho. Pero sa wala yan. Sa wala yung trabaho, pinitin siya pumuluyo. Patawhay lang sila yan, no? Yan, man. Kagpaugtas. Kagpaugtas. Kuha sildo. Kuha honorarium. Hindi siya ang gaugtas sa pumuluyo. Yung mong kunyang pumuluyo, yung gaugtas siya. No. Kalain. Good morning, Kap. Good morning, Kawad. Ay, kagawad, di mo yan. May kagawad. Kagawad. Ay, kagawad, bagit. Ay, kalain. Kagawad mo lang, makita mo lang kung kakampanya. Ate, laban. Pag wala nagandi kung nakapungko na, hindi sa kitaan. Hindi sa kitaon. May pang bao, kagapakita pa. Nan, guwang ulo ya, makita mo pa. Nerissa Gonzalez, mag-agma sa imo watching live sa Oton, Iloilo. Homa Lumena, good morning dira sa imo. Nonito Novero, from Eden. Si Eden, may resort na. Meron sa resort. Yes, gay pusipos na sa Aksyon Eden. May resort sa gili sa Hinubaan. Ay, bongga. Oo. Tapos way siya katago-tago. Yung ngalan na nag-get Eden's Resort. Ikala. No? Ang mo to galiguro nga. Wala siya sa Sabado. Yes. Sige, visit siguro. Feeling ko nag-soft opening sila. Ay, wala to gin-invite. Natago-tago. Ganda nga may resort siya. Pero ang ngalan, Eden's Resort. Huwag yung tago sa ngalan. Ana Sinoro, mga agaman. Lito Maconocido Valmoria. Watching from Baglaong Village, Barangay Mansilingan. For sure ko na hambalin ni Risa, ano ka pungko da, hindi gusto sa eleksyon sa December. Oo. Sakto na. Siyempre magasto man mag-leksyon ay. Marcy Rombines Junio, mag-aga sa imo. Cagrelia Garcia. Mapa-survey ta bala karon Action Boy sa aton nga page kon pabor sila sa ginaduso blang hagna ni bala nga Under Desaya. Manong request sa aton ni SM. Makuan ko daya. Ipa-post na. Ma-vote ka gid ya. Vote ko na daya. Sige. Action JM, kabati ka, Action JM. Balikid ka rin kung kabati ka. Pabor bala ka mo. Pagalawin mo ang baso. Pabor bala ka mo nga magapasar sang layi para sa mga under Desaya nga bana. Sige. Amo naton yan na. Pabor bala ka mo. Anong pabor bala ka mo? Pabor bala ikaw na lang, ikaw muna ka lang, kadamo ina sila. Nga magapasar sang layi para sa mga under Desaya. Magapasar sang layi nga under Desaya. Para sa mga under Desaya. Dala, magapasar sang layi para sa mga under Desaya. Sa mga under Desaya nga bana kag nobyo. Ay, kalaki di ba nadala to nobyo? Ikaw na ta. Yung under Desaya nga lalaki, nga mga lalaki Kaya maguro ko under. Kung mga lalaki, yung lalaki, kung babae, under the short. Under the short. Under Desaya nga mga lalaki, kaya ibana kag nobyo mo pagid dyan, lawig na. Para sa mga... Para sa mga lalaki nga under Desaya. Para sa mga lalaki nga under Desaya. Mana Joy. Ano to ganing gid kay Action Fred nga Yusafe ko no to? Ano man? May ato nga membro kasi Yusafe ko no, ano to man? Yusafe? May ato mas parte sa mga bana, para sa akon lang. Makota siya karon kung mag-meeting na kamo. Yan, ang akon niya ba awa ko ya nga member ko sang awa ya. Mga rival organization namo ni Guro ay. Ay, muna. Isa lang kami sa tinutuyo. Ay, kalai. Kanto nga rin yung Safia kayo naman, United, ano to man, under, nalipat ko. Stella Maricelis, may agaman. Sige, standby sa aton nga mga balita national.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nakahanda ang China nga buligan ng incoming administration ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa ginapaabot nga kakulangan sa produkto pang agrikultura kapag taas sa galastuhan sang produksyon. Inaginpahag ni Chinese Ambassador Huang Shilian matapos ginpahag ni Marcos nga temporaryo niya nga pamunuan ng Department of Agriculture para masolusyonan ang severe foods insecurity sa pungsod. Ginpahag pa sang ambassador nga ang pag-istoryahanay sa telepono ni Marcos kag Chinese President Xi Jinping sa nakaligid nga bulan ang isa ka pamatuod sa political determination sang duha ka pungsod agud pabakuro ng mas ang relasyon sang duha. Suno kay Huang, nakasugtan sang duha ka leader nga pabakuron pa ang bilateral relations kag kooperasyon sang Pilipinas kag China. Nagpabor naman si Deng Jun, presidente sang Chinese Enterprises Philippines Association, nga mapaayo pang ilang kooperasyon sa agrikultura paagi sa pagdala sa mga investors kag pagpakilala sang teknolohiya sa agrikultura sang China sa Pilipinas. Sa nabilihan nga 3 ka adlaw antes sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., wala sa may na-monitor ang Philippine National Police o PNP nga naman nga pagpamahog para sa seguridad ni Marcos. Suno kay PNP spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, 100% na nga nakahanda ang PNP para sa inaugurasyon kag wala pa sila may nabaton nga pagpamahog. Agod hindi madayon ang aktibidad sa Huwebes nga adlaw sa Hunyo 30. Ginpahayag ni Fajardo padayon ang koordinasyon sang PNP sa iban pa nga region forces. Agod masigurado nga ang kabatian nila nga mga hoax information ma-validate kag makabutang sila sa nagakaigo nga makabutang sila sa nga precautionary measures kung mayara sang luyag magpatigayon sang kinagamo. Activate na naman sang Armed Forces of the Philippines ang Vice Presidential Security and Protection Group agud secure sa Vice President-elect Sara Duterte kag sa iyas nga pamilya.
Ginapahayag ni Colonel Jory Baclor, ang AFP Public Affairs Office Chief, nga si AFP Chief of Staff General Andres Centino ang namuno kaupod iban pang mamatagas ng opisyal sang militar sa activation ceremony sa Camp Aguinaldo sa Biyernes, Hunyo 24. Kadungan sa naging appoint ni Centino si Lieutenant Colonel Rene Giroy bilang pinakaunang VP SPG Commander. Ang VP SPG ang anay Vice Presidential Security Detachment, ngayara si dalom sang Presidential Security Group. Sa pag-activate sa VP SPG, isa na ini separado nga unit nga pamunuan sa isa ka 0 to 6 grade officer nga may ranggo nga colonel o kung katumbas sang Navy Captain. 44% sa mga Filipino adults ang nagapati nga maga-improve ang kalidad sa ila kabuhi sa masunod nga 12 ka bulan. Base ini sa resulta sa survey sa Social Weather Station ng SWS, sa din 39% naman sa mga Filipinos ang nagapahayag nga wala sang pagbago sa ila kabuhi, kag 4% ang nagapahayag nga mas magalala sa masunod nga 12 ka bulan. 13% naman ang wala naghatag sang sabat. Ginhimo ang survey halin Abril 19 to 27 gamit ang face-to-face interviews. Ang tanan nga respondents ang nag-edad sang 18 anyos pasaka, kagalin sa Balance, Luzon, Metro Manila, Visayas, kag Mindanao. Sa mga duga pa natin nga balita nasyonal, mag-invest naman ang drago ang kompanya sa pungsod Pilipinas sang $20 milyones o kung 1 bilyon ka pesos para magtukod sa ginatawag shared hub para sa artificial intelligence research. Ginpahayag ni Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez nga ang mga negosyo o kung kompanya maghahatag sa pondo sa National Center for AI Research para kabigo ng pungsod bilang AI Center for Excellence sa Southeast Asia. Sunod kay Lopez, nagapreparar na ang private sector sa registrasyon kaupod ang Securities and Exchange Commission. Ang NCAIR, isa ini kaparte ng programa sa national government nga nagatarget para mapadasig ang paggamit sa AI para sa magpasanyog sa industriya kag pataas nga sweldo para sa mga Pilipino. Dugang pa ni Lopez, ang NCAR ang mga tukod sa may kapasidad nga mag-produce ang bago nga mga produkto, proseso ug serbisyo gamit ang AI kon artificial intelligence. Sa din magabulig ang AI sa ilang mga operations ka magagiya para sa operational efficiencies kag innovation. Maga-invest ang dalago mga kompanya sa pungsod sa $20 milyones o kung 1 bilyon ka pesos para magtukod sang sini nga shared hub. Ginpahayag sang Department of Health sa DOH nga nagtaas sa moderate risk ang klasifikasyon sang 4 ka syudad sa National Capital Region o NCR kalakip ang Pateros. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ini ang base sa duha ka semana nga growth rate sa mga syudad, average daily attack rate kag kapasidad sang ilang mga health system. Ang mga lugar nga nagtaas sa moderate risk amo ang syudad sang Marikina, Pasig, Quezon City, San Juan kag Pateros. Ginpahayag man ni Verriere nga mga lugar nga yara sa idalom sang moderate risk ang mahimo mabutang sa idalom sang COVID-19 Alert Level 2. Apang ginklaro ni Verriere nga kung basihan ang datos, hindi naman magakinahanglan sa istrikto nga quarantine restriction bagod manubo pa ang kadamuon sa mga COVID patients nga yara sa hospital. Una na, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga mga bago nga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila ang mahimo magtaas og 2,000 sa kada adlaw sa katapusan sang Hulyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:36. Ang detalye naman sa duga naton nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang Morning, sakay. Eden Escosora de Villagracia. Ginagreet lang ni Eden ay abana nga si Glenn, halong permiso pag-drive to Glenn, always halong gid from your wife, Eden, and 4 children o barangay Tapi. Ka mga caring gid sa mga Eden, no? May mga resort pa sila yan. True. Pinagpala. Pinagpala. Nang may kapal. Yes. Bongga. Aha. Monitor sila ni Ma'am Van sa Red Wing, Minnesota, samtang gabingo. Ay, gabingo, magaling mga kano. Uy, kasi meto man tayo mga Pinay, manggoro nagapabingo sila. Sa letra sang B. Boy! Duran! Ano naman? MJ Season, happy listening ko sa taga Zona 5. Edsel Colomida, Blair Buds, Jimmy Flores, sa kapihan ni Nancy. Ay. Good morning. Thank you from Chateau Elise. Asi Maninoy mo galini. Sino? Maninoy Yes, mo si yan. Maninoy Michael na June T season. Cordero Zurita Rande. Aha. Morning man sa imo dira, no? Sabton na eh. Ana Sinoro, Robert Roma, good morning man, no? May sabat na siya, hindi man na mo sabat. Torko Jongko. Torko Jongko, morning. Good morning man kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Yes. Boyes. Boyes. Dara salina kaya morning luwat. O sa kay Stella Maricelis, sa kay John Dexter Celis, morning dara sa inyo. Good morning. Kay William Osera Celis. Maayong agaman, tanan mga taga-bago ni sila tanan mga basta mga taga-bago Sa tanan dira nga taga-bago, good morning sa inyo. Good morning man sa tanan nga taga Barangay Karabalan. Yes, Himamalan City. Hindi na pakalimtib lang imo nga hometown bala kag imo nga home barangay. Maglapit naman December. Ay, ugli no. Iwa Pati pa may pista na ni Guro ay no? Ambot lang, kaya nag-fiesta naman iban mo ang tiguro eh. Wow. Hindi ba tawon ito December tani. 27 na na, amo? Yes, butandaan mo. Bibalagin man niya kung may mga dala ka nga mga... Siling ko kit ka. Pag abot mo yan, pagkita ko na ako sa litson, silang ni Jean niya, Nine. Niya ko ang boy doon ko. Galing mo lang, subong si Nini. So... Magpista ba isa? Wala hindi. Ang buta, hindi lang ko sure kung mapuli siya. Kaya hindi siguro, kung mapuli man siya, hindi siguro kaabot sa fiesta. Harap mo na magkatitahan mo to. Oo, ano mga tita? Tita Bibi, Tita Michelle, Tita Hannah. Tito mo Fred, masyara man. Oo, ng taon-taon ko makapuli si Tito Fred. Sakay Jose Hirson Lapinig Junio, dira sa may LLP Building Office. Happy birthday kali sa anak ni Kwan, ni Ma'am Elizabeth, nga si Henry Gamala Jr. on his 41st birthday today. Happy birthday sa imo migo, Henry Gamala Jr. Sa karon nga adlaw, June 27. Dalpit na ng election doors, no? Bago nang aton dahil presidente, no? Yes. 3 days? 3 days na lang. 3 days to go. Kagawad Imbong Campo, dira sa Maaw, morning ta sa imo, no? Kag sa tanan dira nga taga Barangay Maaw. Giselle Franco, morning dira sa imo. Nimigo ko nila si Andre Polanco ni Blaho. Padalan sa permisa ako niya sang mga ano ganit na mga newspaper para blang ako ano.
Mugina. Caps lang. Care mo siguro na gusto ko mabalaan kong mga balita. Yeah. Tapos ako na one time ka pamahaw kami lang, nagabligya sa ako newspaper. Sing ko, galing kay kabalo naman ko na sa mga balita niya. Ay, sir, ikaw gali, sir, no? Ay, kilay. Sing ko, maka ako newspaper, kaya kabalo naman ko na sa mga balita. Standby na sa mga duguang natin nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:43. Kag sa detalye Balita International, padaan nga nagapatigan sa investigasyon ng mga otoridad sa South Africa sa nagluntad nga pagkapatay sang 22 ka mga kabataan samtang silang yara sa nightclubs. Nakita ang mga bangkay sa mabiktima sa salog kag sa idalom sa Malamesa sa Inyobeni Tavern sa Banwas ng East London. Ginpay idalom sa eksaminasyon ang mga bangkay sa mabiktima agon may baluan kung anong rason sa ilang kamatayon. Nagpalabot naman sa pagpakigunong si South African President Cyril Ramaphosa sa mga himata sa mabiktima kag iniyang dismayado bangod lunsay mga kabataan na nagkalamatay. Sa inisyal nga investigasyon, posible may nagluntad nga stampede sa lugar, rason nga nagluntad ang pagkapatay sa mga biktima. Mayara naman yung pagsaka sa presyo sang diesel sa 4 na kasunod-sunod nga semana. Samtang ang kerosene kag gasolina nga presyo mahimo nga daw amo-amo lang gyapon ang presyo. Ang industriya sang langis nag-estimate para sa diesel sang saka nga pisos 1.50 ang kada litro, samtang ang gasolina mahimo magsaka o kung mahimo pa magnubo sa 20 centimos ang kada litro. Samtang ang kerosene nga presyo mahimo nga magapabilin gyapon o kung mahimo pagsaka sang 20 centimos. Ang Department of Energy sang damlag pa nagpatag nga ang demand para sa diesel pabilin gyapon nga mataas. Ang mga industry players nagapati nga ang nagahuyang karon nga peso rates may labot dire sa naga-fluctuate nga presyo sang crudo o kung sang gatong. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 89 centimos, Singapore dollar 39 pesos kag 61 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 66 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginanunsyo sang aktres nga si Rita Daniela nga ini ang nagabusong. Ginpahig nga wala siya sang planong itago ang iya nga pagbusong sa non-showbiz boyfriend. Sa iya social media account, nagpost din isang picture sang sonogram sang iya ginabusong kag may caption nga excited na siya nga makaupod ang iya nga bata. Sa balita naman sa patag sang sports, napaslawan si Filipino Olympian Mark Anthony Barriga nga makuha ang WBO Junior Flyweight title matapos na pierde kay Puerto Rican fighter Jonathan Gonzalez sa ilang title fight sa Florida, USA kahapon. Napierde si Barriga paagi sa unanimous decision. Nangin agresibo si Barriga sa unang round sang hampang, apang amat-amat nga nagluya pagkasunod nga round. Bangod sini, nangin agresibo ang mas eksperensyado nga Puerto Rican boxer kag na dominar ang manabilin nga rounds. Ang kapiyerdihan ni Barriga ay kaduha niya nga title fight. Si Barriga may 11 kadaog kag 2 kapiyerde sa iya nga professional fight. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador? Ano na siya man? Kaya ba ko tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday, pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko na siya i-text, liwat. Okay? Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Sige, Sana all ah. my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to.
Amo na to guro naging paisla na guro kay. Ay, like, siling ko gid Aksyon Boy. Okay, so sa atong balita special, ari action ba to istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman ta Aksyon Boy. Sadya ini kay. Sadya gid daw. Dahil mo sana istoryanta. San. Sadya gid ya. Ay kalay. So, dali lang yun wala. May mo interesante mo na iling mga lagi. Ano siya dapat? Dapat may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, magsunggol ganing adlaw kay hindi magbutwa. Butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo Nagbutwa na si Jumarichan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Silip. Ya, kung siya ga... Kung man na, siding. Siding, pagkita? Mana. Dugaw pala na. July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Last Christmas na. Amo na. Or whenever I see na. That is naman. Muna. Siyempre may mga bonuses. May muna? Kasing that is naman. So yung kadaog na raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No, pero lang rice cooker, sa rice cooker, electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula. Wala ka mabaton sa December nga, electric pan, buti mo na. Hindi na tanan ka daog. So, may ara kinayaw. Lagay sa minapyan. Tani, bisan mga motor lang na blaw. Motor! Lantawan ta kung ano naman yung aton nga, ano gani? Aton nga grand prize. Daog gani si Bernie Villakanas. Gani, ako pa to nagabot mo sang final nga, sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize? Ay, ikaw gito? Ako gito. Ikaw gito balasulon. Kaya wala. Mga balasulon. Wala kalain. Siling ko Aksyon Boy. So, sige. Dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Aksyon Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Sino nakabalong? May birth certificate na siya? Naano ni mo naman. Ano naman? Kaya makabutan di Aksyon Boy, the sun started as a cloud of dust and gas. Cloud of? Cloud of dust and gas. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Pwerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi, dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sang yabok kag sang gas. So, made siya sang yabok kag gas. Di ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas gakapikto ng sun. Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, nabla may mga palabas, para sa una, sa mga bata, pa kami, abot ka managoro, ilang tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikaw sa una, ablang ang mga ginatutuga, mo ikang studio, basta mga palabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kada aga, ginaan. Tapos, Pagorad, going bulilit? Hindi going bulilit, hindi na siya nalipat lang pasang nando haraman na siya pero doon mo na mag-istorya nga san so meron palabas kaya sa nguna kaysa makita mo na sa Once Upon a Time okay sige so next Aksyon Boy many ancient civilizations thought the sun was a god example Aksyon Boy ang ancient Egyptians ang ila dito nga god Aksyon Boy amo ang sun kag ginatawag nila ini nga Ra. So actually sa ibang among ginaya sa subong. They worship the sun. Kay di ba the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So it makes sense man Aksyon Boy nga daw ginakabig nila blang God
No? Uh-huh. Kaya syempre basi amo na guro kay doon na amaze sila guro nga makahatag sang life. to ka mo na, di ba? Correct. Sa Sa Japan, I think, amo na, though, I don't know, research abi ang ining Shintoism nga nga religion. Sige, ano ta karon later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dress mo. Okay. Sige. So next action boys, the surface of the sun is kabalo man ta nga init ang sun, no? Ay, Pero dito. kabalo ka kung ano siya kainit. 'Di ba ang boiling water? Init pa siguro sa ninit nga kape ay. Atiw, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun action boy, ang kainiton niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan pa layo na tagari, di ba? Ari ta di gani once magwa ta sa udto, macho do ginasugba ka na ya tungod sang kainiton. Kami gani na sugba walang galing makuan gid bla matapat aw. Wala. Ay iba niya na batok. Miyara po yung iba no nga. Si Batok yan na batok. Sino? Si Batok. Awot lang, kilala mo to. Si Batok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan ka sa iloy mo, kasi feeling ko na abtad yung dusi. Nabilin siguro ba? Ginapa yung nakakuskugusa. For vitamin. Tapos, maging butang sa kuan, butang sa nakadali, kay daw, ang tinigang daw kuan. Te-adjust ta, kay nalimtan, to nagdikta luto, sa pinaksyo, kay sa kuan, ang bata, to sagwa. Batok. Muna, di mo. Ako nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit kay na. Miss dapat niya hasta lang alas 8 sabi nga painitan tani kay from 5 day or 6 da. So tali mga 7 or 8 inabtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da kay migo ko da Batok. Hala, may ara ka gijagli migo yan. Si Batok Milises. Bala ka di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay kalay. So next action boy, ang light kuno sang sun action boy, kaya niya malabot ang earth within 8 minutes. 8 minutes. Ara siya dahil. Di ba layo siya pag once siya. Magbutlak siya. Oo. Kaya dahil within 8 minutes. Malabot ang earth. Okay. Sige. Sige. So, next action boy, without the sun, in fact, yun yung action boy ha, without the sun, there would be no life on earth. Correct. Diba? Oo. Kasubo, action boy, di ba may mga lugar sa iba niya pungsod nga, mayroon sila 4 months nga wala sang sun, di ba? Mayroon man nga 4 months nga wala sang dulom, puro lang sun. No? Do ka, hindi ko na guro carry. Ikaw, carry mo na. Ikaw carry mo na feeling ko. Nga wala sang sun. Nga wala sang dulom. Sun lang tala. Or wala sang sun man. Parang lang sa ako, doon na-blows mo lang na pulit. Di mo sa Singapore, first day kadto sa amon, mga 1-year-old lang siya. Kaya, pa sa buot. Pagbalik ka din, mga 11 na siya, or 10 na siya, or 11. Nakibot sa iyang paglasay siya, nakadulom na. Ay. Kasi Singapore, las 9 ang gabi na yan. Amo na ang sanag piya mo. Sanag pa. Pero siling niya. Tiyan mo na ito nga daw, lipot sila ang adlaw. Lipot ang gabi. Lipot ang gabi sila. Tiisin nga, abin siya magpati nga amo na ura. Alas 6 na. Alas 6 na. Kay alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang. Tinamihan ka muna nga daw kalawig isang adlaw. Do ka okay, ako kung adjust ka gina magamuna. Pero muna kasi syempre alas 9 sa gabi sa nagsanag pa do. Galing ka pagkaga pag alas 6 ka dulom pa. Dulom pa no. Alas 7 ka dulom pa. Di kay kung dito tarang dako manad ta na ya. Adjust na ya. Tapa adjustable ta ya. So bodo ano niya. Do sama na sa strap. Ay, kalay. Ano pag mga So, talaka. Next action boy, all planets in the solar system orbit the sun. All planets in our solar system orbit the sun. This means they go around the sun. Galibot sila sa sun. Yeah, so Earth takes 365 days to orbit the sun or libot sa sun. So, amo na may harata sa. And after 4 years, 366 kay leap year. So, talaka pa. So, mo na nga 365 days din sa aton considered as
1 Cycle. year. 1 year. 1 year. Super sulat ko yung 1 year. Amo na sa paglibot sa sun. Tapos, mayroon Action Boy nga, ang sa Jupiter, Action Boy, do 12 years sang Philippines, 1 year sang Jupiter. 12 years. Kailain man to yung ilaya nga, Kwan. Di ba nakapa-Pluto ka na? Lain man to ilaya kay ano 12 years ang 12 Philippines. years sang sang Earth. Balo ka kalayo sila sa kadugay sila kay makatapos sa ilang libot. Una. Dugay. Tapos sa iya naman niya sang Mars, 687 days. Sang 1 year lang, 1 year. year. Lapit sila sa sun. Gabi na. Bas lapit Mars. Hindi Mas basta ko di count. Later na lang Graduha. Later na lang. Basta 687 days sang Earth, 1 year sa Sun. No ka na, so liguro ay. Gagamulo ko basta figures. Ari ogin post ko actually, nakita tala sa Facebook. Yung gin-include ko to bala sang ato balang naglinyahan ay bala nag-align nag-align ng planet. Ang tanan niya planet. So ara to siya na-include to siya sa aton niya ogin post. Ari basta akong kujasimo yan. Charing. Diyan Acosta mga gada na yan, no? Kagka sa bata bla ni Marilo kag ni Ernesto. Happy graduation. Congratulations on your graduation. Ang isa ka tuig isang Mars Action Boy, equivalent siya sang 687 Earth days. 687 Earth days. Oo. Okay, tas layo-layo sa mo after pa sa Saturn di ba? Tapos ang Jupiter, amo na ang 1 year sang Jupiter, 12 Earth years naman. Samtang galawing ilaya. Ang Pluto ya. Ang Pluto ganito isa is not a planet. Why na siya nadala actually. Okay, so sige Mula na Action Boy. Mula na. Okay lang? Okay lang. May dugang ka? Basi boss mo naman. Lain naman, syempre. Lain naman, hindi naman sun. Moon naman ta. Isa-isa ko ta niya. Gusto ko kayo star naman. Matmaton ta lang. Matmaton ta lang. Dito baga... Hasta maubos ta ang solar system. Yes. Sige. Sa mga... ano siya, ubos kayo. Kung sa ano naman niya, kung sa mga animals, di ba may mga birds na ta, dog, cat, yung sunod ta ang turtle. Tulat-tulatan nyo lang mga Sige. Dami namin ng turtle na. Good morning, Madira. Sa kay Jan Acosta. Jan Acosta na. Tami ako na. Sige. Okay na kita? Sige. Aksyon Balita Morning Edition. Happy birthday na lang today, Action Boy. Itamyawon ta sila. 6:27 kita. Yes. June 27. 6:27. Kasi tara may anniversary. Happy anniversary. Dali na lang, Action Doors. May bago na kita nga mga official. 3 days. Let's look forward to that. Hindi na tayo magpaka-bitter. Hindi na tayo magpaka-bitter. Let's support just na lang open. kung sino Support. man dara ang nagdara. Kaya at the end of the day, kung presidente siya na atong presidente, wala na iban. Mayor ta siya. Mayor siya na ta natin mayor. Wala na iban. So, hindi ana mag-criticize nga wala. Pag ikaw umpisa, criticize ka na. Kaya na chance. Agaya na chance. Nga magkapangitang gilas. Bantayan nyo ito mga kapitan, no? Walang gaulubra, bla. Good morning daw sa mga kapitan yung wala gaulubra. Ano kalay? Kaya mga kagawad, nga yung pakita. Kapitan yung wala gaulubra. Kaya retired na sila. Kapitan sa barko. Bigat na ba, Francia? Morning dra. No? Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Aksyon Art Tayhupo. Ano ba? Siminalimtan ko, bla? Ope, manaay, morning the same, mo. Sige, standby na. Put ka-Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.